Ginaduso ni Iloilo City Councilor dela Llana ang duha ka mga ordinansa nga may tinutuyo nga makalikaw sa mga road accidents diri sa syudad sang Iloilo. Ini amo ang anti-traffic counterflow o counterflow ordinance kag ang pedestrian right-of-way protection ordinance. Sa interview sang Bomba Radio kay dela Llana, iyagin pahayag nga dapat nga mapinahan ang mga motorista nga mahilig mag-counterflow nga mas minagattugaman sa mga aksidente. Suno sa iya nga sa una nga offense, mayara sang 1,500 pesos nga penalidad, 3,000 pesos sa ikaduha nga offense, kag mayara naman nga 5,000 pesos sa masunod nga mga offenses. May tinutuyo man ini nga protektahan ang publiko sa idalom sang ginaduso nga pedestrian right-of-way protection ordinance. Ilabi na sa mga eskwelahan kag ospital kung sa diin madamo ang mga tawo. Pahayag ni dela Llana, pabantayan sa Iloilo City Traffic and Transportation Management Office ang mga prone areas agod nga mas maayo nga mapatuman kag badakpan ang hindi magsunod sa ginaduso nga mga ordinansa. Sang last session, nagpasara ako sang duwa ka proposed ordinance. Ang isa ka anti-traffic counterflow ordinance, kag isa ang pedestrian right-of-way protection ordinance. Dapat ipinahanta ang naga-counterflow sa mga amuna nga mga alagyan nga bawal bala in case lang gid siguro kung emergency. Kung may pedestrian, i-give way kagid sa mga manugtabok maski hindi wala pa gani pedestrian. Dapat kung may gatabok nga kabataan butangan ta sa pedestrian din kag siguraduhon ta nga give way ka kay hindi ka paghulaton nga may madisgrasya. Si Councilor dela Llana.